Nagtugas ang kakulba sa mga residente sa Kuwait ang paglinupok sa misal matapos ang parang nga airstrikes nga halin sa Iran, Israel kay United States of America. Sa interview ng Bombo Radio kay Lilibet San Diego, isa ka overseas sa Filipino workers sa Kuwait, kag residente sang barangay Sinugbuhan San Joaquin, Iloilo, iyagin pahayag nga pagbugtaw niya sang agas sang Marso 1. Nagpaminsan na sa nga mangin malinong kag malayo sa katalagman ang ila palibot sang gulpilang ini nakabati sa isang matunog nga pagsigabong halin sa pag-intercept sa Kuwait sa mga misal nga nagalabay sa ilang lugar. Suno kay San Diego, may tion man nga nagpadulong sa ila rooftop agud magistorya sa iya himata sang gulpi man sinin nakit-an ang paglupok sa misal nga nangin rason sa iya pagdalagan pabalik sa sulod sa ila puloy-an. Suno pa sa iya kansilado man ang mga face-to-face classes sa mga bulutuan sa pungsod bangod man sa posible nga halit sa mga airstrikes. Dugang pa ni San Diego, nagpalabot naman ang embahada sa Pilipinas sa Kuwait sa mga Pilipino nga apektado kag nagapangayo sa bulig nga mag-contact sa ila opisina agud mahatagan namang ini sang atensyon. Sabi ko gani pagbugtaw bala doon malinong na, tapos wala lang dugay duha bala kasi nigabong nabatian ko naman, tapos naman ang sirendere dalagan pang ako nang siling ko na niman daw gatay og bala pati ang ang mga salog bala. Nagsaka ko tuyo sa rooftop bala, video call ko pa ang akon pa kaisa. Nami gisiling ko tan-aw wala daw kalinong man sang kalangitan. Nakita ako to yung missile. Saksihan ko gid sir pagka mga siguro mga 10 minutes to amo to gid balita ang airport diri gin bombahan ginano sang drone bala.